Publiko kag mga negosyante ginpahanumdom sang Police Regional Office 6 na tuhoy sa liquor ban nga ipatuman sa Mayo 8 tubtub 9. Inang gintutukan ni John Sala live sa Mandurriao, Iloilo City. John? Zen, hugot kay patuman sa nga Police Regional Office 6 ang liquor ban halin na 12:01 sang kagahon Mayo 8 tubtub 11:59 Mayo 9. Agod masiguro nga hilway sa gamo o kon sa anuman nga aksidente o kon krimen tugas ang impluensya sa makahulubog nga ilimnon. Isa sa mga napatuman sa Commission on Elections tag sa kaeleksyon ang liquor ban o kon ang pagdumili sa pag-inom kag pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon sa mga pampubliko nga lugar. Subong nga tuig base sa COMELEC guidelines magasugod ang liquor ban Mayo 8 tubtub 9. Bawal ang pag-inom kag pagbaligya sa mga makahulubog nga ilimnon. Kag once nga may makita kita, no, i-implementar naton ang direktiba, no, sa Commission on Elections under sa COMELEC Resolution 10695. Dako man kuntani nga kaperdihan sa mga negosyante ang duha ka adlaw nga liquor ban apang suno sa ila maga-comply man sila sa gihapon sa mando. May halit magamay sir pero ma-adjust na kayo mo ng nila sir mo. Ang ilang makamunon lang mo ng customer namon nga hindi anay kay pila ka days ka na sir? 2 days. Ata 2 days mo lang okay mo na sir Kinanglan ginaya sundong na. Nasunod gina din nila tanan. Basta may liquor banta wala na gid. Wala na automatic na dayon. Kaya ting barangay tadi isa na nangadaan. Dason may nagarubing di sa aton Magarondang mga kapulisan sa tag sa mga lugar sa rehiyon agud masiguro nga wala sang may nagalapa sa liquor ban. Zen, magapatigayon naman sang inspeksyon sa mga tiyangge, restaurants, kag iban pang establishmento ang kapulisan. Agud masiguro nga ginasunod ang nasambit nga mando. Samtang ang mga madakpan naman nga magabaligya sang makahulubog nga ilimnon ang magapangatubang sa nagakaigo nga kaso. Zen? Madamo nga salamat, John Sala.